komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw. Sang Martes, ika-anom nga adlaw sa bulan sa Oktubre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Oks lang ang aton sining pag-sinalayo. Kung oks lang, mas maayo gid, no? Sige, importanteng bisan paano makig-away kita sa sining hindi makita nga COVID-19. Pagi sa face mask, facial kag social distancing, ang imuunta kunyara kita sa gwa sa aton sining nga puluyan para likaw sa anuman sining nga bakterya. Ay, hindi mo maintindihan no? Sano pa ni sa magtataksero sa aton yaman sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Tubtob kita sa tagdalauna 15 sa pagdulong sa mga balita. Gikan sa aton sining mga action reporters, may 80 diyas na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 87 nagid lamang kadlaw ang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Before pa man mag-end ng 2020, kag magasulod si 2021. Mag-ainop na kita mga kaaksyon. Mag-auptan kita sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal. Gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod Plus ang aton sining mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod? Nagkatsibog na.
kung wala pa paghimos na. Pero sa nakatapos na oks kay nagahilay-hilay na sa sining mga inoras. Sa mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sa Bacolod. Kuantagid ang social distancing kunyara kita sa guaba hindi gid kita magsalig kay kabudlay gid katama. Ay naman ko matama taganhaganing kaso kay bisan paano makagios na kita sa insakto bla pero subong ti limitado gid. Gagiho pero limitado, no? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa Negros Oriental kag Bugos nga Region 6. Opdan ninyo kita tubtob kita sa takna luna imidya. Sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovira. Relocation site sa Barangay 9, Syudad sang Kabangkalan gin-lockdown pila ka mga residente gin-report nga nagpalagyo. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Voter registration sa Comelec Bacolod nagbalik na pero nagaparehestro jutay suno kay Comelec Officer Sarel mga kaaksyon. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Aksyon Eden Abuso. BCPO Director Colonel Manuel Placido hindi pag-tolerate ang bad cops sa pihak nga nagakulang ang kapulisan sa syudad sang Bacolod. Samtang sa Nokpo naman nga balita, maki-update kita sining kaso ni Juliet Mercader sa syudad sang La Carlota nga nasapuan patay. Dito na sa San Miguel, may 4 ka mga pilas ang biktima. Grabe man yun. Samtang sa patrol naman nga balita ni Aksyon Eden Abuso. Unang adlaw sang pagbukas ang klase sa Rion Sais nangin madinagon. DepEd Office wala sang may nabaton nga reklamo. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. 2 ka mga minor de edad nga naglayas, ginaligar nga ginapintasan sang ila Iloy. Nakita na kagin turnover sa ila nga Iloy sa presensya sang Department of Social Welfare and Development. Samtang sa sa sentral nga bahin sang probinsya sa syudad sang La Carlota, top 4 most wanted person gindakop sang isa. Gindakop ang isa ka 51 anyos nga lalaki nga may warrant of arrest sa kaso nga paghimulos. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, coronavirus mahimo maglapta sa indoors bisan pa lapaw sa anong katapak ang kalayoon. Samtang Secretary Belio, ginadoso ang pagpataas ang 70% sa kapasidad sang public transport. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa palibot sang Western Visayas, partikularmente diri sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, kalakip man sa bugos nga Pilipinas kag kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 ng aton oras, 11:39 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon tadra, ipadala lang mga mensahe ninyo pagi sa aton sining Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Hatagan tanay talupangod karon dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad sa mga Facebook lovers ta. Pwede na, ka-like kag i-like ang aton sining programa kag kapadala mensahe. Kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, mga kaaksyon, Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, atagan ta na karon dugay-dugay lang ang mga mensahe ninyo ha, nga ginpalabot diri sa aton sining pagpangalagad. Samtang naging masako ng inyo sining mga inuras kay tigirigma na sining sang akon nga biyan, no? Tigirigma na, tigpalanyaga na. Naligid lang matagtanay pila ka mga commercials, standby. Manong balik kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon nato na kay Baby AG, no? Action Rex mayong udto watching live from Manila. Shoutout lang sa akon ginikanan sa DSB kay Papa Polding, Mama Rosie, kag kay Manong Istong, kag kay Inday Gamay, madamo gid nga salamat. Rin sa kay BBAG. And sa kay Parset Groups Media Patrol. More power sa programo. Salamat gid, no? Sa kay Parknet Groups Media Patrol. Ay, pwerte ha. Sa kay Alex Puentes, may lang pagpamati. Happy Tuesday sa imo, sir. Be safe. Likewise, Alex Fuentes. Thank you so much, gid. Kay Jen Marie, mayo lang odto. Action Rex, mati ko di sa Canlaon. Salamat. Thank you so much, Jane Marie, no? Dara sa Canlaon City, no? Ayos, dagang salamat, gid. And sa kay Hazel Alvarez, Slingya, hi. Hello man, Hazel Alvarez. Kag kay Inday Blasa, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor dara sa Celine Homes. Sakto na to Rex, mahalong gid kita. And may God bless us all. Gani man. Thank you so much, Madam Virginia San Antonio Olpenda. And Vanessa Mayo, may lang pag-monitor. Updates from cold Minnesota. Okay, si Vanessa Mayo, no? Kay John Esteves, may adayad nga udto Action Rex, watching live from Binondo, Manila. Samtang gadyote, tamyaw ko lang datanan nga taga Isabela, Negros Occidental, dara sa Mansablay, sinanay ko Bibi Esteves kag Captain namon si Cap Panoy Tolero. Thank you so much, John Esteves. Kay Kayo Ronnie Castro, may lang pag-monitor, wala jote kay. Kayo Ronnie Castro, no? Dira sa Barangay 7, diri sa siyudad sang Bacolod. Kag sa kay Mrs. Ya, kag sa bugos nga pamilya, no? Jocelyn Asivita Ulak, may lang pag-monitor kay Inday Levera. Nami isang imo language sa kadalom gid watching live from Los Angeles, California. Thank you so much, Inday Levera. Thank you so much, gid, no? Leonilo Diploma, may lang pag-monitor Leonilo Diploma dira sa Silay City. Kay Gian Resisyo, may lang pag-monitor kag sa Energy Funds Club, no? Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor kay Ranti Banaag, may lang pag-monitor Ranti. Mangkot lang ko kung ano na ang nasabit sa liog mo, Action Rex. Pangontra man na sa virus, si Tamyaw ko lang pamilya Banaag Sinigarana. Thank you so much, gid Ranti Banaag. Secret. Secret Ranti Banaag. Tomas Bronyola, may lang pag-monitora. Melchorita Ferrer, may lang pag-pamati, no? Kag kay Zet Alunan, kay Ma Earl, may lang pag-monitor. Kay Bia Jonathan, thank you so much, gid Bia Jonathan, kag sa mga kaupod dira. Kung din ka man subong Bia Jonathan, ayos na ayos lang. Sige. Kay Martin Aliling, may lang pag-monitor. Okay. Si Hazel Alvarez gali watching live dira sa
Cantong Subdivision sa Central Manapla. Thank you so much, batchmate. Kay Hazel Alvarez, no? Kay 28 Himagbon, may lang pag-monitor ni Uglang Kutamyos Pamilya Orkiola sa Himamaylan. Kay Nenfa Torres, may lang pag-monitor from Anesa Beauty Salon. Okay, kay Nenfa Torres. Thank you so much, Nenfa. And sa kay Amid Tablason, shout out lang sa Pamilya Grande ko sa Magalyon from Dubai. Thank you so much sa Amid Tablason. Kay Rian Montesa, may lang pag-monitor Rian Montesa, no? Kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, may lang pag-monitor. Kay Apple lang, dira sa Handumanan. Thank you so much, Apple. And sa iban pa naton nga mga ka-aksyon, kay Jane Marie sa Canlaon City. Thank you so much, Gid, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon, ha? Standby. Karon dugay-dugay ang iban pa naton nga mga ka-aksyon, hatagan tanay talupangod ang inyo sining nga mga mensahe pag panumbalik naton sa dili lamang madugay. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 11:47 ng atunura sa 11:47 na. Hindi samtang nagaro timo-timo ng halos kalabanan kagang iba nagapahunay-hunay na. O galiyon tang pagtumar sang gikan sa kay Aksyon Dorel Cabato. Inimay kang tanan sa coronavirus mahimo maglapta sa indoors bisan palapaw sa anong katapak mga ka-aksyon. Anong katapak 6 feet bali ang katason, no? Mga kung mag 7-footer kaya lapaw no? Mag 5 sobra pagid. Grabe, no? Secretary Belio ginadoso ang pagtaas o kung pagpataas ang 70% sa kapasidad sang public transport. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas. Labi na diri sa Negros Occidental kag Western Visayas kag bugos nga kalibutan. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari
ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginapahayag sa Centers for Disease Control and Prevention sa Estados Unidos nga kunyara sa enclosed nga lugar o kon indoors kaangay sang mall, balay kag iban pa nga lugar sarang sa COVID-19 o kon coronavirus nga maglapta bisan pa lapaw sa 6 katapak o kon 6 feet ang inyong distansya sa isa kag isa Action Rex. Sunod sa USCDC, mas layo ang sarang labuton sang transmission sang virus sa mga enclosed nga espasyo nga wala sang nagakaigo iyang ventilation. Ini ilabi na ko ng infected nga tao ang nagakanta o kon naga-ehersisyo. Tibot siningon sa Action Rex mga video kay video kay houses or gym. Tigaling kay mga video kay houses man sa Action Rex Sirado man, why man pero may sila mga gym nga naga-operate, 'di ba? May mga gym? Sa idalong sa MGCQ pwede na siya okay. Action Rex mo. So may mga gym nga naga-operate pero ginatuman man nila ang health protocol. Pero tigaling amo ning pahayag sang CDC. Ganin. Kaga sa abiso man sa US CDC nga nasaad nga may kay ganan nga mahimo magluntad ang airborne transmission sang balatian apang ginklaro sang CDC nga mas mataas sa gihapon ang paandam sang transmission kung may close contact ikaw sa infected nga tawo. Samtang sa iban nga balita nasyonal, naghingyo si Labor Secretary Silvestre Bello III nga pataasan sa 70% ang ridership capacity sa pampubliko nga transportasyon. Ginpag ni Bello nga nabudlayan na ang mga trabahante nga makasakay pakadto sa ilang nga trabaho kaga papuli sa ilaman nga mga puloy-an. Nagapabilin nga limitado ang kapasidad sa mapampubliko nga transportasyon bangod sa padayon man nga pagpatuman sa isa ka metro nga distansya sa tunga sa mga pasahero. Una na nga damlag lang ginbuhinan inis ang Department of Transportation o DOTR ang distansya sa mga pasahero apang ginpamatian ni Presidente Rodrigo Duterte ang hingyo sa nagkalain-lain nga sektor nga ipabilin ini sa isa ka metro para man sa kaluwasan sa mga pasahero. Samtang ginkalipay naman ni Bello ang tikang sa nga DTI nga pagpahanugot sa 100% nga operasyon sa mga negosyo bungod sunod sa iya makabalik na sa trabaho ang mga trabahante. Samtang update halos tanan guro nga nagbalik na naka-MGCQ na or GCQ do nagbalik naman gani Action Doors no? So ginamat-amat ng Action Rex kay ginpanugutan na inisang Action Rex mong sang National IATF. Gani kabay so, pa lang makamat-amat na gid man para hindi kita magputo-tikoy. Kaysa Chinese New Year na yung puto-tikoy uso okay. Yaman, di ba? Sa update naman sa COVID-19 Action Rex, ang world record sa karon naglambot na sa 35,698,654 ang cases. Ang nagkalamatay naman sa bugos nga kalibutan 1,045,953. Ang naka-recover 26,867,141. Kag sa Pilipinas sa pinaka-latest nga data, available data, ang cases naton dire 324,762. Ang nagkalamatay naman 5,840. Kag ang naka-recover 273,123. Sa Negros Occidental, pinaka-latest nga kaso dire may 66 ka mga new cases recorded yesterday, October 5, 2020, nga nagdala na sa 3,336 ka mga kaso sa bugos nga probinsya. Sa Bacolod naman, updated as of October 5, 2020 man sa gihapon, ang cases na dugangan kahapon, 16 ka mga bag-o, 16 new cases nga nagdala sa 4,213. Ang positive o naka-recover naman, 27 new recoveries recorded yesterday nga nagdala naman sa kabilugan nga 2,982 kag may isa nga nadugang nga napatay nga nagresulta na sa 90 or 90 ka mga nagkalamatay bungod sa COVID-19 sa Bacolod. So Western Visayas, 170 ang new cases na record kahapon,
nga nagdala na sa kabilugan nga 12,490 kag ang aktibo nga kaso 3,270. Ang nagka-recover nagsaka man sa 8,499 matapos nga may 101 new recoveries na record kahapon. Kag siyam ang nagduga nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 271 deaths sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio. Ano to yung mga teachers nga nagsaka to sa Atopia? Gani man Action Rex, no? Sa Santo Niño National High School sa dito? Batangas. Sa Batangas to? Yes. Santo Niño National High School? Oo. Nakibot mo ako na Action Rex. Nagsaka gito ya sa babo atop kag magsaot-saot ngagdaw. Sino nagsaot? Abi ko picture to isa-isa sa ngila sining nga cellphone tapos kilid nila may mga wifi ano na ganina router sa router nga kuana daw type sang prepaid wifi. prepaid wifi ti ambot na no gid ang amo nag-action pagkita ko madunang iluhan ko bloke basta bala gulpi bala mag-ano kag sina gani. Kabilog to na nagsakas babaw to. Yes, Para lang nga hamba ko picture kag ay na, no, ginabot nila sing ganun. Pwede mo lang nasa kapadangat na kung kinanglanon. Tiway mo na mimo, gyapon ng gobyerno. Tapos sa prangkang istorya, kung waay isang connection sa ila, kag gamay ang load, ang wifi nila, hindi mo na gyapon maka-connect sila Action Doors. Ginawork ko kay Action Doors pagkita ko kagapon. Kay straight naman ma lang mga ang teachers. corridor, kag ang atop bala. Tani sa corridor na lang ang mga ma'am. Kaya pwede narusdak naman, bala Action dito Doors sa sa Balagi itong man? sa corridor. Ang kay Dubali may atop tapos may corridor sang balang double? corridor, ha? Koridor. Ang corridor tapos ang building. Okay. Ano kay tawag sila sa iligay noon manalipat ko. No. Budlay ko English ka. Charot. Amo na Black Rex may atop tapos Dubali building na siya nga taas and then may office guro sa dalawang may atop dra sila. Sila nagsaka tapos na nagagi. Naman to yung ibang mga teachers to yaman. Hindi man kubla pwede man lang na nila mapadangat direkta sa ilang nga mga opisyal sang DepEdera. Pero tinga masaka gidabis babo atop kag magpakita nga wala sang signal no Kabudlay ko wala signal. Kabudlay gid ay ho gid. Sino to nag-upload? Sino to nag-upload? Gin pangita o gani Action Rex hindi ko na makita kay puro na tanan iya ka mga national ano bala. Ang pamangkot nga may signal national. ang upload to nga nag-upload sa dito sa nag-upload sa Batangas City or sa proper sang barangay or sa diin. Ay oo gid ka mo gid sila abilidad no. Sige Sige, Action Rex. Kabay pa nga magka-signal na to after to sa pagsaka sa mga teachers sa babaw sang ato. Sige. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Kabato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang lain da ko ng mga estudyante naman na magkuambla. Kaya ito yung mga estudyante ang affected rin sa prangkang istorya. Mga estudyante, mga ginikanan ang apektado sang hina nga signal mga ka-aksyon. No? Amo nang pinaka-problema galing kay ti. Ay ho, kabudlay gid ya tama no. Sige lang, basta ila man na gusto nga magsaka tos babo atop to kag magro pakitang hindi man to pakitang tao, hindi pakitang do hindi amo no. Ay ho, una bes sa mareklamo tani mga ginikanan kag mga estudyante kay ti kun mas way gito signal sa ila tong affected sa tong mga estudyante gid pero ti naka-distribuer mantos la sang mga modules nila tong ginanglanon sa mga estudyante nila tapos na saka sila sa atop kag magpakita nga way kuno signal ay naano latan nyo da kay butangan ka mo ni Aksyon Oliver sang signal nga mayo da pero ti kalayo man to Batangas to Aksyon Oliver rin na lang ta sa Negros Occidental si Aksyon GM sugatan nyo kalad karon niya na sige kantuhan tanay si Aksyon Eden Abuso balita sa patrol. Unang adlaw sang pagbukas ang klase sa Region 6 Sote nangin madinrag-on man suno sa DepEd naton
Kagang DepEd office sa Bugos nga Region 6 wala sang nabaton nga reklamo ho. Signal, tanandra, or kakulang sang distribution. Why gid sang reklamo nangin talunsay sining sang DepEd. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Sa patrol, Aksyon Eden. Aksyon na Rex nangin man dinalagon kag wala sang may nabaton nga reklamo ang Department of Education Region 6 sa unang adlaw sang pagbukas sang klase kahapon nga adlaw Oktubre 5. Suno kay Dr. Lea Belieza, Education Program Supervisor kag Public Information Officer sang DepEd Region 6, nagpahamtang ini sila gali Action Rex sang mga help desk sa mga regional offices kag Schools Division Office kahapon nga adlaw. Ikasugin man may mga pamangkot o kon reklamo nga ipadangat sang mga ginikanan. Palayang ni Belieza, liwat nila iga-assess ang sitwasyon pagkatapos ng isa ka semana halin sang nag-umpisa ang klase kahapon nga adlaw. Sa karon Action Rex, may pila lang ka mga eskwelahan, especially diri man sa syudad sang Bacolod, ang wala pa nakapanagtag sang printed modules bangod sa posible mga mobility restrictions kag iban pa nga rason sa pila man ka mga lugar. Nagapati si Belieza nga sa sininga semana wala pa sang proper discussion ang mga manunudlo kundi magapatuman o sang o kon magapatigayon sang orientation sa mga estudyante. Pamatian naton si Dr. Lea Belieza. Well, no, sa first day natin sa school year 2020-2021, as what we have gathered from the feedback from the field, no, kay syempre less mga mobility restrictions man kita. So we're just gathering feedback from the field and it was a successful opening of classes. Wala kita sa nabaton sa atong mga help desk nga mga complaints, no, may ara kita ba lang din activate ng mga help desk nga sa regional office, pakadto sa schools division offices, pakadto sa schools naton. So far, wala kita sa nabaton mga complaints and probably we can give in a week time siguro sa eksakto nga assessment, no? Kaya of course, batunon natin there are probably challenges, no? Pero sa subong wala pa sila nakaabot sa aton nga mga problema. Action Rex sa karon 97% na no kon 1,755,232 na ang nakapa-enroll nga estudyante diri sa Region 6 umpisa kinder to senior high school. Alin sa kinder na hasta sa grade 6? Senior high school Action Senior Rex. high school? Oo. Dako na gali, no? Man kag sige man Action Rex ang bato nila sang mga nagapa-enroll sa gyapon kay parehas di Action Rex sa may nalabayan ta kaina sa ETCS 1, 2 and 3. October 8 and October 9 ang schedule sinin nila nga pagpanagtag sang printed modules sa mga estudyante. Sa Huwebes pa? Yes, Action Rex. Tapos Huwebes pa kag Biyernes? 8 and 9? Yes, Away correct. sa nagdungan niya sang 5? Wala pa sila Action Rex nagdungan. Baka Gina, may mga ginikanan patanagan niya sa gwa nagahingagaw papa-enroll sa ila sini nga mga estudyante. Okay. Tiyambal ni Belieza, Action Rex, may mga ginalagas pa man kunong DepEd. Ang iban, bala may mga late enrollees, di kisa dahil hindi man nila mapasubrahan, gid bala ang ilang mga modules, bangod nga kasayang man sang mga band paper, tira. That's why nga gina-assess kay ginatupong nila Action Rex, ang kadabuon man sang enrollees, subong man ang gina-print out nila nga mga modules. Ang ginapang print out nila for first grading na? For first month pa lang Action Rex. First month Una pa pa lang lang. kasi semana, oo. Bali, kumbaga 4 pa lang kaset Action Rex Oo. ang na-print out nila. Tapos sige-sige damo nang abala makita taman po sa mga teachers nga kilala tayo na pangabay nila. Hindi lang magkalaguba ang ila sini nga printer. Amo nang problema da kung maguba ang printer nila, amo gid ang pinaka problema gid sa tanan. Ulihi kag pulaw naman sila sang printing nga na ewan sa ila sini nga materials para hindi lang maulihi. Pero so far why pagid man sang problema nga nag-come up since nga nagbukas ang mga public schools, no? So far Action Rex wala gid sang may napalakay iti base man sa mga report sa ila nga mga field personnel, mga ila offices Action Rex so far wala pa man sila sa may nabaton nga reklamo. Kag ti hambalilay cater man Action Rex ako may mga pamangkot pa ang iban nga ginikanan. Amo pa lang ning sa division of Bacolod, ETCS 1, 2, 3, ang way pa makarelease or may iban pa? Most probably Action Rex may ara pa iban. I-try naton karon contact si Ma'am Ameline Sales Action Rex.
Kay pamangkoton ta kung pila pa or ano pa nga mga eskwelahan dire sa Bacolod ang wala man nakadungan sa October 5 gid Aksyon Rex nga pag-umpisa gid sang klase sa national. Kag officially, ang iba niya actually nag-declare na nga ma-open na sila by Monday pero ginasigaw ta Monday to tagtaganay lang to sang kinanglanon sang kabataan mo. Yes, correct Aksyon Rex. Ang iban, depende sa population, bala Aksyon Rex ang eskwelahan. Oo, kapin pa kung dako nga eskwelahan to, ti budlayon gito sila ka complete pa sang tanan. Ang iba na Aksyon Rex, week before sang October 5, Sila ni nagpanagtag na. paring Romo pasaporte ang City Hayo sa Biyernes pagali. Ang iba na Aksyon Rex, dire sa syudad sang Bacolod, silang kay Hibaloon, kay Lambuton, taman si Ma'am Ameline Sales. Kung ano Aksyon Rex, ang pinakarason gid kung nga ang iba na delay man, o kung wala nagdungan sang kahapon ni adlaw. Sino si Sales gani? Ang aton di Aksyon Rex yung Deputy Supervisor diri sa Division of Bacolod. Do naghipo sa sang sining mga inadlaw kay dapat yan na ni Tani Toka mo galing kay ti mainsindihan taman siguro basi sako man siya. Yes, gid Aksyon Rex ako ay gid kay ligad to nakigangot sa iya nagtext sang aga. Naka-reply siya launa ra sa kagahon. Ba, pwerte nga Grabe, Aksyon Rex. no? Damo-damo mandaan Aksyon Rex ng ila magina si kaso. Sige lang tagaan na basi matagaan ta oras karon Aksyon Rex ni Madam Ameline Sales. Sige. Halin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Naboso. Una pa lang ibukada to sa mga balitaan ta. At least successful ang unang adlaw sa pagbukas ng klase. Although nga may mga iban pa nga mga eskwelahan nga way pa magkatapos ang printed modules nga ginpanagtag kaginkuha sa mga ginikanan kainan nalabayan ni Aksyon Eden sa pila ka mga eskwelahan dire nga may mga ginikanan pa nga nagkakuha sang modules, no? Officially siguro by next week siguro October 12 amo ang pag-start gid pero ting iban niya nakasugod na. Iban nga mga estudyante nga nakakuha sang ila modules nagsulugod na. Halin pa kahapon tubtob sining mga inoras, no? Sa mga teachers ta baw kabudlay gid katama, no? Grabe gid ang ila sining trabaho. Sige na, no? Basta importante kung anong malabutan naton kag mapasangkad tang kaisipan sa mga estudyante ta sa pila ka bulan nga nabilin para sa school year mas maayo na gid, no? Ayos. Sige. Paring Romo pasaporte, maayo gid si Paring Romo pasaporte, no? Daw mo gid. Ay, uboy yung gid niya. Kantuhan tanay nga balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa voters registration. Maiba tayo. Maiba tayo. Voters registration sa COMELEC, nagbalik na pero parehestro tuman ka jutay, no? Suno kay COMELEC officer Sarel. Gibaloon tabi kag iban pa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Rex, maiwat sa karon ang naglinya dira sa may COMELEC Bacolod para magparehistro Action Rex sa tuyo nga maka-participate man kag makabotar sa 2022 nga elections. So ginpahig diri ni Bacolod Election Officer Attorney John Anthony sa Election Rex nga sa October 1 kadungan sa pagpitalang pasyudad sa Bacolod sa GCQ nag-resume naman ang ginasiling nga voters registration kasunod nga under modified enhanced community quarantine o kon last September 2020 wala Action Rex ang voters registration again patigayon kundi automatic suspended kulang sa kalugar yara sa MECQ ka status Action Rex. Sa pagpakigangot naton kay Attorney Saril, tiya diligin pahayag nga from Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday kag Saturday Action Rex. Amoy niya mga inadlaw nga bukas sila from 8 a.m. to 3 p.m. sang hapon, no? So Mondays kag Sundays wala Action Rex sirado
ang COMELEC office diri sa may syudad sang Bacolod. Pero anong full operations na sila or skeletal gyapon Aksyon dahil? Full operation sa Action Rex since ang isa ini sa ila sining preparation ang voters registration kay kun madumduman sa ECQ lawig-lawig man ang ila sining pagpahuway o galing ti amo nagali bisan nga nagabato na sila sang voters registration Action Rex iwat sa gihapon ang nagapila bisan 100 kada adlaw katawang ila sining accommodate wala hindi Action Rex makalabot sa 100 pipila lang giniya sining example nga from October 1 2 kag 3 sa sulod sa tatlo ka daw nga registration, 55 gitamang ang nagparehistro Action Rex. Mas nubo-nubo ikumparar sa tinalikdan nga mga binulan nga pagbaton sa mga registered Action Rex. Sunod sa iya, may pipilaman ka mga nagaparegister nga ilaman ginasaway, bangot tiyam na wala nagasoksok sa face shield, daw hindi kila matuman ng minimum health standard. Rason nga, ang badrin ni Sir Saril, dapat i-observe gid ang no face shield, no face mask, no register nga policy Action Rex. Ining regarding naman sa Bacolod contact tracing system since ang mga government offices kinahanglan man mag-comply Action Rex tiyang balderin ni Atty. Saril makomply man sila ugaling tiyang na nagadown ang system pero sunod siya may time pa man Action Rex nga basi pa lang makalusot kag maka-register man ang ila sining talatapan para ang mga maparehistro tuyang nga meras ang QR code i-scan na lang ang ila sining mga backtrack card kag kun wala ti pwede man sa gihapon ka manual login Action Rex. Nagapabilin sa gihapon nga suspendido ang satellite kag special voter registration sa Action Rex kag wala pa man sang feedback na Sir Saril dito sa may COMELEC National Office. Aring tingog ni Bacolod Election Officer Attorney John Anthony Saril. Yes, officially nag-resume kita last October 1. Okay. Nagbalik kita doon pagkatapos sa Magyapon, every Tuesday and Saturdays ka. Sunday wala, sirado. Kamusta attorney ang pag-resume damo na ang nag-register dira or ang volume? Actually in terms of volume mas gamay pag diyan isang previous kay ang total lang namon for 3 days is 55 lang kabilong registrants. 5-5. 5-5, yes, 5-5. Yes, for October 1, 23. But with regards attorney sa mga before ba naton nga mga satellite registration, wala pa to yan, no? Wala pa ang mga satellite registration tawag pag iyapo suspended pag iyapo. Oo, same man sa special registration sa mga seniors, mga PDL. Yes, why pataka sa nga muna sa siguro kung magturo tayo ay naguro sa suntuig kasi pasabdi nga makakuan pero mula gid na in the meantime why lang gid on site lang ana sa office na registration. Okay, so far compliant na attorney no ang mga nagapa-register with regards sa minimum health standard. Well, yes, compliant man sila but of course mara gid nga hindi na marikawan nga pero ginasaway lang namon no so ginapastricto ginamon before sila magsulod sa registration area namon nakapanghinaw sila then of course temperature check ang submission sa kapag fill up sa health declaration form. Action Rex na batihan sa Attorney Saril sang COMELEC Bacolod susubong tawhay pa so perigid wala pa na makarehistro Action Rex kay base ba sa ulihi lapit na lang deadline dira naman sila magdinaguso. Sa iban nga ba itagikan sa Bacolod City Hall mayo ni kay may plano na Action Rex ang LGU sa Bacolod City nga magpatigayon sang regular nga press con no like po diri mga city officials naton si Mayor Bing, si City Administrator M. Ang kag si IATF Visayas Chief Implementer Major General Retired Mel Action Rex. Ang ila sining plano is sisa ka semana tatlo ka press briefing ang ila sining patigayonon. Tatlo Action Rex. Sa isang ka semana, Monday to Friday. Yes, Action Rex sa Monday to Sunday, to Saturday, tatlo no. Subong semana tatlo, Tuesday, Thursday, kag Saturday. Next week MWF naman Action Rex. So, bulos-bulos lang. So, subong semana, TPHS ang ila sining schedule Action Rex. Kaga mo na para mahatalan man sang update ang mga publiko kag regarding sining COVID-19 campaign diri sa may syudad sang Bacolod Action Rex. So, ini siya, pwede man masaksihan sang pumuluyo pagi sa Facebook Live sa Bacolod City PIO kag syempre diri man sa aton nga page Action Rex sang Action Radio Bacolod. Update. Saan mo masugod next week, no? Subong Action Rex karon sa hapon. Okay. So karon sa hapon amo ni ang kumbaga ti una-una gid no nga press con upod ang mga city officials. Ilabi na nga kadamo karon sa mga concern ang netizens Action Rex.
aton sining campaign kag ilabi na ining backtrack system sang syudad. Update balita gikan sa Bacolod City Government Standard ka Aksyon o Aksyon dahil sa Lazar una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa pinakaulihiyo asob sining adlaw October 6, 2020, ang Sipalay City may 11 ka mga COVID-19 positive nga mga kaso, all associated to local transmission sa area sang syudad mga kaksyon. Subo-subo ni kay 11 gid sila kabilog. Dito sa Lakasiliana ka atong Domingo nga adlaw mayara 3 pero subject pa sa paidalo man sa testing ang 17 pa kaiba, no? Pero iniyaho 11 ka mga bag-o sa nga positibo sa Sipalay City. IETF COVID-19 advisory ini gikan sa syudad sang Sipalay, no? Ginapatigayon ang nagakaigong atikan sang lokal nga gobyerno sang syudad sang Sipalay. Ang siyam sa 11 ang nakatigayon na ngayara sa home quarantine o naka-home quarantine since October 4 pa sa itong Domingong adlaw, while ang duha ang admitted sa Sipalay quarantine facility since pa sa itong Setyembre 25. As of this morning, ang pasyente ang gininform na sa ila status sang contact tracing team kag ang contact tracing upod sa mga barangay LGUs kag sang Philippine National Police ang nag-conduct sang investigation. Ang Sipalay Interagency Task Force Against COVID-19 ang mag-release ang official kag full details sa mga new cases as soon as the contact tracing makompleto na mga kaaksyon. Inang information gikan mismo dito sa Sipalay City. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:16 sa ngaton oras. Sa iluhanta na si Aksyon Marlon Hinovilla sa Kapitolyo, relocation site sa Barangay 9, syudad sang Kabangkalan, gin-lockdown ho pila ka mga residente, gin-report nga nagpalagyo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovilla. Aksyon Mar. So, Norex, sa 14 kadlaw ang kalawikon sa lockdown nga implementasyon nga iga-implementar kon gin-implementar na ang lokal nga pangalohan sa sunod sa Kabankalan sa relocation site sa Kobini sa Barangay 9 ang among nga syudad matapos nga gulpyada lam Aksyon Rex nga bumutyog ang kanamoon sa mga nag-positibo resulta sa ginpatigayon nga mass testing salin sa mga residente ang siring lugar. Now, isa pa rin sang nagdugang sa problema ngod may ara Aksyon Rex ang mga residente sa nga lugar nga sang nabaluan nila nga ipaidalom sa lockdown ang ila sa ginaistaran matamat sila Aksyon Rex nga nagkataruti palagyo nang ita sa ibang nga lugar nga masailuhan. Pero ang iba sa ila sa Aksyon Rex kay Mayor Pedro Zayco way magkatalaga ginakatuan sa pulis kay matira tutulan man din sila nagkadto ayo sila nga balik sila nay ito sa bahin sa relocation site kalabaran nga nagparalagyo nagbalalik naman subong nagtuman man sa gina-implementar health protocol ang idalan halinan sinisaro kay Mayor Zayco may ara unang duha ka residente sa relocation site nagpositive. Dason nga adlaw nagduga pagiduha nag-apat na kag sunod nga adlaw may ara sang mass testing nga ginpatigayon isa ka gatos kadang residente Aksyon Rex ang ginkuhaan sang swab. Ang resulta sa isa ka gatos 21 gid ang nagpositibo. 21?
21 gina nagpositive sa 100 Action Rex. Grabe na. Gin mas swab testing. Kag subong adlaw, subong ito, ongoing subong, ang ikaduwa nga batch sang mass testing, isa pagkagatus mga residente sang relocation site Barangay 9. No, so stricto subong Ano na din damping barangay na yung relocation sa isa proper lang ni Action Mark on before sang Kabangkalan? Bastan i-reaction Rex, ikit-ikit ang balay, wala ko lang pangkot kay Mayor Saiko, pero ang area is relocation, ikit-ikit ang panibalay Action Rex. Pagkali ni Mayor Saiko, ang mga tao nga nag-start tong kalabanan, duway lang ya sa ila sa nagabungog, mayara sa COVID-19, mayara gani sa Rex sa nagabilasyon, mayara sa nagasugal, mayara sa nagatumpok-tumpok pa nagainom. O kag daw ay lang bla, kumuha man tigil lockdown sa subong, bantay sarado nila sa nga lugar, bal ni Mayor Saiko nagpasiguro man ng mga residente. Bilog ni nga relocation site? Ha? Bilog ni nga relocation site, gin-lockdown? Bali, purok lang sa Rex na makabig purok lang. Oo. Purok o galing damo sang tao. Bilog gid nga relocation site, gin-lockdown? Yes, Action Rex, exit tag entrance sa relocation site. Pabantayan sa mga barangay officials, barangay tarong kagapulisan. Mapihob lang nga waay na Action Rex ang palagyo pa kadto sa iban nga lugar. Ang mga kaiping nga barangay, ginpabaloto yung sigida hambal ni Mayor Saiko mo. Base mayara taga relocation site, pabalaan yung ang polis, kaya pagkatuan na nakatabalikon tadi sila. Sa nga lugar. Kaya matutapod naman hambal ni Mayor Saiko ang nagbalik. Subong ara sila nag-atiner anay stay at home. Ay ginapadalaan man sila sa ila sa ring kalanon kag ilimdon food packs sa sulod sa 3 kadlaw na sa ang kada padala konsumo nila na 3 kadlaw. Pagka 3 kadlaw, balik naman padala sa ila tungtod nga labot ang ginatawag nga 14 dias. Si Mayor Saiko sang sulad sang Kabangkalan. May nagpositive na daw 4. So may kwan gali nga may deberman ang local government nga kung magsubra sa 2, pwede ma-lockdown. Pang swab sila tanan, mass testing, sobra 100. Ang iban pagkabati nga i-lockdown sila, kag mass testing, amotong iban no. Amotong bati ko may iban nga nag-split out na, nga pero ang iba na nagbalalik naman, ginkuha naman to sila kay may advice man ang pulis naton nga kung diin sila nga barangay, ma-report din ang barangay kapitan sa pulis para makuha sila. O pagwa sa to, 21 ang positive. Isang first nga pag-swab sila more than 100. Siningad daw may second batch ang swabbing, mas testing. I don't know, I hope nga negative na tanan. Pero hindi sa siguro, no? Kaya subong daw medyo ang gwada nila daw natunanay na bla. Inang relocation ikip lang kagaupong-upong ng balay na. So that's why nga naghaboy man ako gani isang advisory dito nga di have to observe health protocol. Ang bati ko dira daw wala naman bla sa bungog nila. Ining mga tao dira daw kompleto man bla. Siling ko tani hindi kooperahan nyo na. Ang panawagan ni Mayor Saiko dapat kooperahan na reaksyones kaya mang sakop sa ng lockdown ni tabanggit nga residente. Dapat gidi kooperahan gina nila kay kung magpinagusto na sila nagdamo pag gid ng mayara sang COVID ra. Amo nang nakitaan nga rason ni Mayor Saiko kung nga agulpiadang bumutsog ang pagdamo sang positive tara sila sa nga area kamanti. Daw ay man lang iban guro, ay man ka face mask, ay man ka face shield, nagahampang baraha, nagasugal. Sobrang salig na. Banti guro ti way mang sa nagabantay mo ti subo ko kay mayara sa lockdown bantay sa nato sa ato sa mga kapulisan. Kung sa kaso sa Kabangkalan as of kahapon October 5, 163 confirmed cases pero nagalayo na is mga 98 subot sila mayara sang 65 mga active cases pa Action Rex. Na-report kikan sa Kapitol Pabinsalang Aksyon na Maulis Hedovaya. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sige, daligid lang Aksyon Brian Morden, Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Nokpo kag BCPO, kag ang aton sining nga mga out of town reporters. Balikan ko lang kamo karon lang dugay-dugay ha. Daligid lang standby mga ka-aksyon. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang kita sa diligid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod
sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining. Ayos, sige, daligid lang kay tirahon taniho mayong udto. Siling ni Alex Montisa, linga mayong udto lang sa pamilya Ramirez kag pamilya Tihado sa maestro nga gwapohon sang artisi Talisay driving in si to Sir John Robert Ronquillo, especially to all Group 2 DASB class. Madamo gid nga salamat sa Rex. Thank you so much gid Alex Montesa. Sa kay Suset Alunan, may lang pag-monitor. Shout out lang sa Alunan family, kag Nansan family sa Talisay. Thank you so much. Salamat gid from Hong Kong. Thank you so much sa Alunan Suset. Kay Cathy Ver, may lang pag-monitor. Kay Yvonne Boyster, no? May lang pamati Yvonne, no? And Melchor Baroca Rombines sa Hinubaan, may lang pag-monitor dino Alex sa Hinigaran, Archie Alipalo, Toto Archie Ray Alipalo. Shoot out lang sa Grab It Chow FB page for foodies orders. Thank you. Ayos. Sige sa Grab It Chow FB page, no? Maka-order ka mo da sang mga pagkaon siling ni Toto Archie Ray Alipalo, no? Kay Remark Lamayo, may lang pag-monitor sa Occidental Mindoro, may lang pag-monitor, no? Sa La Castellana, sa Rex may 20 ka kasos ang community transmission. Dito to sa sa isa ka barangay sa Banwasang La Castellana, no? And sa kay Batcho Bats, linya sa giparehistro sa Comelec, sila man na gyapon gapili sang ila pag-on. Kay kung si ato ni Chong pa, mga bayaran ang Smart Magic kag Comelec. Ana Marita Palya, may lang pag-monitor. Salamat gid. And Wilfredo Laison Domingo, may lang pag-monitor. Tamyaw lang da sa Ibi Magalona sa ugangan ko nga si Diding Bayoran. Ayos, kay Merly Dolido Magallanes, kay Alin Camatso, may lang pag-monitor sa pamilya Camatso, si Bunga kag Herman, dara sa barangay Hagimit, La Carlota. Ayos, thank you so much, gid Alin Camatso. Sherilyn Oro Javier, may lang pag-monitor kay Sherilyn Oro Javier, no? Gian Resisio, kay Mariti Felisario Haba, may lang pag-monitor kay Mama Lorna, kag Papa Rolando Haba, gamonitor dra sa barangay Kaduan, Cadiz City. Ayos, thank you so much Mariti Felisario Hava, no? Kay Jomong Caltorilla, Rodney Harder, may lang pag-monitor Rodney Harder, kay Lunila Tarosan dra sa Gatuslao San Sebastian, may lang pag-pamati, no? Rosalina Arellano Espadero dira sa Morsia, may lang pag-monitor kay Jane Nabarte Esto, first time nakita ko si Sir Rex. Ay, badugay na ko nagatsunin bag-ulang gid nga udto. Okay, sige. Thank you so much gid Jane Nabarte Esto, no? Junjun Esteves ling niya, Aksyon tigkalaona, lunch break niya gata Aksyon Rex. So, namundi lang ka nga ginatan kag adobo nga baboy. Maigma na ta. Gani man. Namits gina, John, namits gina, no? Liberty Binitin Obaldo, dra sa Bakyas Mansilingan. Tamiyaw lang ba, nayak ang mga anak ya, nga monitor gid sila sa East Home 5 Mansilingan. Thank you so much, Liberty Binitin Obaldo. Kay Eric Liano, may lang pag-monitor dra sa Cadiz. Kag kay Toto Nemrod Guangco Zabala, may lang pag-monitor Toto Nemrod Guangco Zabala, no? Kay Heaven, kay Melinda Aisporo, good PM Aksyon Rex, si Baby Aisporo ni sa La Carlota. Thank you so much, Baby Aisporo. And
Sa kay Bibing Dagiya Bautista, mayong udto lang. Monitor kami di sa Lizares Avenue, Barangay 39. Thank you so much, Bing. Marisa Ribinito Niar, may lang nga pagpamati dra sa Dubai. Paliwgang ko greet sa pamilya ko, Aksyon Rex sa Barangay Estefania, pamilya Ribinito. Thank you so much, Gid. Pamilya Ribinito Inyar, no? Yos Melinda Aisporo, si Cory Bidaha, may lang nga pag-monitor dra sa Kuwait. Rimar Gicano Haliasgo, kay Nining Malo, kay Rose Diginion, may lang nga pagpamati dra sa Barangay Maaw, sa Salvacion, Diginion, watching from Estefania. Thank you so much, Rose. Kay El Presidente, Warlito Milyamas ang OTTG. May lang nga pag-monitor Sir Warlito Milyama, no? Baby AJ, sana all Aksyon Rex may secret basta halong permi kag sa pamilya mo. Thank you so much, good Baby AJ, no? Nenfa Torres, may lang nga pag-monitor, no? Thank you so much, Gid. Ayos, sige, karon naman ang iban, mahina ang kalaban. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra
tunga sa milyon. Standard Time, las 12:38. This time check is brought to you by Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippines Standard Time, las 12:40 na nga oras. May lang pag-monitor kay paring Alan Navales kag Jusing Topaz, no? Paring John Britannico dira sa Procgaysano Alihis, may lang pag-pamati. Ayo, sige, pakarunan taning iban pa nga mga mensahe nga ginpadala diri sa aton sini nga pagpangalagad. This time ko ang tanang reports ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update tanay sa kaso ni Juliet Mercadero na nasa puwantog na sa may San Miguel la Carlota. Di apat giding pilas ang paglutang, no? Kag tinanong latest nga investigation sa mga kapulisan kag iban pang mabalita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. Rex, sa nagwa nga results ang post-mortem examination sa bangkay ni Juliet Mercader, nakita diri nga may apat ini siya ka mga pilas sa nagapalibot lang siya sining ulo kag liog. Aksyon, Rex. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang hepe sang La Carlota PNP. Saya pagtanaw diri ginisip tanan sang nag-examine Aksyon Rex ang apat ka pilas nga ang duha diri entrance sa agtang kag ang duha diri sa dalom Aksyon Rex amoning exit. Pagduda diri ni Guadalupe nga duha lang gid ang igo ni Juliet, pero duha man ka exit amo na nga apat ka pilas ang ila sini nga ginpagwa nga result. Aksyon Rex. Bali, duha ka igo ni dining entrance ni? Ari tanan sa agtang Aksyon Rex. Grabe. Tintrogid ko nung igo niya sining nasambit nga biktima. So, galing kinagwa sa post-mortem examination, apat ka pilas, basigin apid bala ka isip sang nag-examine diri ang mga nag-exit nga bala. Man kay kung exit nati, duwa gid lang igo ya sina duha ang igo, amo naging klaro niya duha ang igo, pero apat ka pilas entrance kag exit sang bala. Aksyon Rex. Sa padayon nila nga pag-imbestigar, nagligad to doon pagid nila magwa ang istorya nga wala ini siya ginpatay sa sina nga lugar, kundi ginlubong gid lamang ini siya kay may mga neres nga mga pamalay didto, wala gid kabati nga may lupok. Aksyon Rex sa nasambit nga lugar. Gina-check nila karon, ginahulat nila kung magadesisyon ang pamilya niya sini galing dito sa kung isip-isipon, Aksyon Brian, kung way ka kahisayod sina dira nga lugar ka kung pangayaw ka, paano mo na day dapong si Juliet Mercader man? Yes, Aksyon Rex, isa na kapag ginaimbestigaran kay prior na taboy ining nasambit nga pagkasapo sa iya. Nakita ni sa gali Aksyon Rex sa mga pumuloyo, may isa na gali ka mga lugar nga paliliguan bla, nami liguan. Ining si Juliet,
Oo, sa may San Miguel, lapit dira nga lugar. Ini si Juliet may upod nga 4 ka tawo, 3 ka lalaki, kag 1 ka bayi. In short, 5 sila tanan. Para sila nagapaliwa-liwa bisa sina nga lugar Aksyon Rex. So, no, sa mga tao nga na-imbestigar sang La Carlota PNP, no? So, kung isipon, basi may ara sila sa mga kakilala dira or naglagaw din lamang ini sila sang nakitaan sila sang pumuloyo. So, gina-check pa karon sang La Carlota PNP kay pagpuli sang bangkay sadto sang ligad nga semana, ginhambalan gid ni Guadalupe ang pamilya sini nga dapat ipa-autopsy gid ang bangkay para mahibalan kung ini siya bala ang may iban pagid nga mga igo abi aside from post-mortem examination. Kag kung mahibalan nga ini siya ang nahimuslan kay hublas ini siya Aksyon Rex mo. Way na gini siya bayo sang nakitaan ini siya sang tawo dira or mga tawo nga na lubong ini siya. So karon hindi pa palayag sa La Carlota PNP kung nahimuslan ini siya. Hindi man nila mapalayag nga ginkawatan ini siya kung gin-hold up kaya mga personal belongings niya Aksyon Rex. Araman lang sa gihapon. Gina-check nila duway ginman sang nadula sa iya sila nga personal. Ang ginapangitan nila karon kundi diin ang salakyan nga ginasakyan niya sini sedan ini mo auto bisman sa pag-imbestigar sang siya PNP. Sedan nga auto? Sedan Aksyon Rex 1 auto siya, sedan ang tawag sina. So, why galing mabalaan kung ano nga brand ini, Toyota bala, Nissan o kung Suzuki nga sa isang salakyan. Amo nang gina-check lang karon kagway mo sa kabalo kung ano nga kolor sang salakyan nga ini. Pero nagapati si Guadalupe nga kung ari man lang diri sa Bacolod kag Negros ining sedan nga ini, probably ginatago pa ni sa sini nga mga tinihon kagway pagin pagwa Aksyon Rex. Naging pananaw man nila nga base nakagwa na diri kag nakalapos na sa iban nga probinsya man sa sini nga mga tinihon. So, as to sa mga suspects, daw wala pagid sang may matumod ang La Carlota PNP kung sino mga taga-himo sini. Ang gina-trace nila subong, ang talayag sa Murcia PNP nga prior pa man gin-operate ang bana ni Juliet nga si Jennifer Mercader dira sa Minoyan, Murcia. Kung sino ang upod ni Juliet nga naglakat nga tong gintumod ni Lieutenant Abuhara sa Murcia nga may upod siya nga lalaki nga isa man ka wanted person nga taga dito man sa Cebu. Amo ni ginapangita man karon sa La Carlota PNP para makabulig ini sa investigation kag kung siya man to ang suspect ged sa pagpatay sini nasambit iya nga biktima Aksyon Rex. So karon sini daw wala pagid sila sang may matumod nga suspetsado. Ang anggulo ti solito naton una diri na lantaw nila amo ang illegal nga droga Aksyon Rex. It seems nga tining napatay may ara sang connection sa tong sa kay Jennifer ang sining bana. Magluwas sina basta may mga personal man siya nga grudges Aksyon Rex. Kaya daw ginapaiway naman ng Sir La Carlota ang pagpangawat. Ang paglugos, hindi man sila makambal pa kay wala pagidyasang result kung ang pamangkot na gani kung i-autopsy gid na sang pamilya dito sa Cebu o kung wala. Amo nang ilang sila ginahulat sini Matinion. Tapos sa stress, tapos may nakikihan sa okay. So malaki yung sa kasi sa so malamang sir na puro tama niya sa ulo lahat sir, parang ganun. Kasi sir tapos yung sir, aside from that sir, na may mga tama siya, may sign ba na mapalirape siya sir, so far? Wala kasi mga
Aksyon Rex po ng porusyon sa palayag ni Guadalupe sa aton sila pag-follow up sila na sambit iyang kaso. No? So, rato na tunta ang next pagid bilang move nga pagahibon sa sining nga mga opinion. Ang iban nga balita karon na sa hapon kag sa gabi sa aton sila nga pagpangalaga diri sa Aksyon Radio Bacolod. In this Aksyon, Brian Morning nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Di ang bangkay ni Juliet Mercader ang gindala na to sa immediate family sa Dakbayan sa Cebu, no? Kung anong latest why pagidman sang update dito sa area sang Cebu, but ang pamilya nagalaom nga matutukan ini sa gyapon sang kapulisan ang kamatayon ni Juliet Mercader. Matapos ang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, kadtuan ang balita ni Aksyon de Naboso. Nagpatawag sang press conference ang bagong direktor sang Bacolod City Police Office, pero nakaligad na pa nina interview si Colonel Manuel Placido. Ang hambal niyang hindi pag-tolerate sini ang bad cops sa piyak nga nagakakulang ang kapulisan sa syudad sang Bacolod. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex, hindi pag-itolerar ni BCPO Director Colonel Manuel Placido kung may aragiman sang bad cops diri sa Bacolod. Sa pihak na nadiskubrihan sini nga kulang ang authorized strength sang BCPO para sa isa ka highly urbanized city. So kay Placido, 43% gid lamang ang puwersa sang kapulisan. Rason ni isa sa pagpanghangkat siya pagpungko kung Action Rex sa mong insakto nga pag-utilize ang personnel agon mapapilin sa gihapon ng peace and order kag mapatuman ang mga pagsulundan kag iban pang nga trabaho sang kapulisan. Dugang pa ni Placido, isa man ini sa rason kung nga hindi officers o kung mga police non-commissioned officers ang nagapamuno sa iban nga mga police station. Palayag ni Placido, bangod sa ginapangatubang nga pandemya, hindi ilang paglagas sa mga persona nga may malain nga buluhaton o kontuyo sa syudad ang ila sini ginahimo, kundi pati man ang pag-track sa mga tawo nga mahimo apektado man sang virus. Pamatian naton si Colonel Manuel Placido. May dedicated team na nga kami actually. Halos around 20 to 30% ng police ko is specific na ang details, specific na ang job as of this, ito, yung gatong panahon na mag-contact, maghanap ng may mga possible na carrier as part of contact tracers. So, around 20 to 30% napunta na rin. Kaya yung visibility namin, hirap na hirap talaga kami. Kasi nga, naunti na napunta na rin. Yun. That's the reality. Yun nga. Pero sabi ko pa rin yan na siyempre, yung peace and order, tsaka yung almost 56%. Kasi according to my chief ng personnel, yung authorized strength, meaning if we are authorized to have 1,000 personnel for Bacolod City Police Office, we are only 430. So 43% filled up. So we have a deficient of 56%. More than half. Din pa siguro man Action Rex no ni Placido nga mangin matawhay ang syudad sa Bacolod sa idalom sini sa iyang pagpabuno kag sunod siya nagalaom nga hindi na nagalaom nga hindi na madugangan ang mga biktima sa pagpamatay diri man sa syudad. Sunod pa kay Placido, naka-meeting na sa mga kapulisan niya. Tama-tama Action Rex nga nag-meeting una-una yan nag-courtesy call man siya sa mga officials diri sa syudad sa Bacolod, kay nasa aga temprano pa, nagkadto man siya kay Bishop Buzon Action Rex para man magulo istorya. Suno sa iya, i-plano ni Action Rex nga i-backtrack
truck ang nagliligad nga patsanay ilabi na asang mga riding in tandem suspects bala sa syudad. Agud iya matun-an kag nagalaom nga mahatagan gid sang hustisya ang ining mga biktima. Dapat Aksyon Rex dapat kuno mapamatbatan ang kag mapapanaugan sang penalidad ang mga suspetsado. Itagikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Ida Boso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:54 ng aton oras. Salamat gid Aksyon Ida Boso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Herbal capsule. Time, las 12:56 ang aton oras. Lambadahon tang mga balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Tirahon tanan ni unahon tanay si Aksyon Roger Gotiba sa siyudad sang Cadiz, mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa duwa ka mga minor de edad nga naglayaso. Ay nga naglayas ni sila man. Nga ginaligar, ginapintasan sang ila sining nga iloy. No? Nakita na, kagin-turn over sa ila nga iloy. Of course, di sa presensya sang DSWD, dapat hindi pagpintasan na. Hibaloon tabing detalye sinupod kay Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz, mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Din siya magid. Daligid lang Aksyon Roger sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, game turnover na sa ginikanan sa presensya mismo sa DSWD pero inigid patigayon sa Barangay Tiglawigan sa presensya man ni Barangay Kapitan Manuel Escala ang duha ka mga kabataan nga gin-report nga missing ini humalin pa sa tong Sabado. Nagpa-record ang iloy nga si Zeren Fernandez sa bahin sang kapulisan kag siya man ang nagpaparawag ko nagpa-aksyon dari sa Aksyon Radio kagabi. Naradula iya kabataan pero ini ang nakita na kag ang malibad sang duha ka mga kabataan nga 8 anyos kag isa 11 anyos nga ni sila ang ginasakit o kinapitasan sa ila sining iloy ang ila sining amay nga ito pa dito sa Manila. Ini ginasikaso sa Barangay Tiglawigan pagiman sa kay Barangay Kapitan Manuel Escala kag ang kabataan ginhold kag giningaga gintawgan sang DSWD pagkatapos ini sila ang turnover kay ina pero sa presensya sang DSWD. Sa ilang ginikanan kaya nagpirmahay magkandiri kaya rin ng taga DSWD
nga gabay pa unta nga na ini ang bata ati panon nila sa pagpakaon, pagpa-eskwela. Kag kung ano ang ila himuon sa kabataan nga hindi mo madlagan bisakon sa barangay kaya ako siya nagpirma na siya nga hindi niya pag-ano ng kabataan. So, ang Iloy nagpanginwala man sa siling nga suno sa iya, kaya ginidisiplina man lang ang kabataan kung makasala, hanot, isa, duwa, kagway naman siling ginapatamaan na. Ang kabataan sa karon ang nagbalik na sa iya siling nga ginikalan sila siling nga puloyan. Report, gikan sa sunod sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini si Aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotti balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluhantang balita gikan sa La Carlota, top 4 blanimong most wanted person gindakop ang isa ka gindakop ang 51 anyos nga lalaki nga may warrant of arrest sa kaso nga paghimulos. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor gikan sa siyudad sang La Carlota. Yari ang kaundan sa report, Aksyon Pers. Yes, Aksyon Rex, katapos sa La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Chief Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe upod ang alert team nagkandak sa operation against sa wanted person mga alas 7:45 ng aga dito sa may Masbil Subdivision, Barangay Cubay, La Carlota City. Dakop dire ang top 4 most wanted person sa lista ng La Carlota PNP. Ang persona ginkilala dire sa kaya Joel Gan Consiba i Salarda, 51 anyos, soltero, kag isa ka construction worker, kag pumuluyo sa Masbil Cubay, Barangay Cubay, La Carlota City, Aksyon Rex. Initial gin serbihan sa warrant of arrest ang suspect sa criminal case number 6367 kag 6368 sa kaso nga tokans of rape. Kagang warrant of arrest panaog sa korte nga si Honorable Secretary Jason Fernandez, presiding judge sa RTC Branch 68 La Carlota City. Kag may ang warrant of arrest may pitsa saktong bulan sang September 18, 2020. Kagkaroon ni ang suspect ara nakulong sa custodial facilities sang La Carlota PNP. Report live gikan diri sa La Carlota PNP ang inyong Aksyon Percival Villamor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Percival Villamor balita gikan sa siyudad sang La Carlota, no? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la una nga tonoras daligid lang kay si Aksyon Stephen Presquito Aksyon Oliver si Aksyon Stephen makita mo na siya sa file tabi kay hindi siya ari na sa gali Aksyon Oliver. Okay na siya. Sige. Daligid lang Aksyon Stephen Presquito may lang pag-monitor kay John Marie Raddock dira sa La Castellana, no? Kay Chris Vilma Trias dira sa East Homes 3, Barangay Stefania. May lang pag-monitor kay Merly Gonzaga, may lang pamati dira sa Lihes kay Guillermo Ricaforte. Permigid kami pamati Aksyon aga kagabi. Ay, thank you so much Guillermo Ricaforte. Kay Bibot Rojo Jr. dra sa Inubaan, no? May lang pag-monitor bot. Kay Eli Escalera, kay Mrs. niya Charity Escalera, ga-monitor kami sa 11th Street, Lacson, no? Salamat gida. Alin Camacho, Linaw Bubong na ngalan sang palaliguan sa Barangay San Miguel. Linaw Bubong. Okay, sige. Itong napatay bla nga si Juliet Mercader to dito to na kita, no, sa Proclinaw Bubong, no, sa Barangay San Miguel. Ayos. Aksyon Rex, kamustang update sang website para sa rehistro sang CCTS guba gyapon na wala gyapon matagaan solusyon sang syudad galag kag kadugay sang downloading. Okay, halin sa kay Alex Montisa i-check ta na karon na. Carmen Estrella Bravo, may lang pag-monitor dira sa Bagao City.
Kag shoutout lang gali sa akon nga borders nga gapanyaga. Okay, sige. Thank you so much, Ma'am Carmen Estrella Bravo. Kay James Joy TG Mob, may lang nga pag-monitor, no? Thank you so much, Gid. And Dennis Richard Tiboroma, may lang nga pag-monitor dra sa San Enrique. Great yaman si Rijantan Villalon dra sa Manapla, kag Energy Fans Club, no? Cynthia Archibald, may lang nga pag-monitor Cynthia dra sa Capitol Hill Subdivision, Bacolod City. Shout out lang sa Barcoma family sa Barangay Villamonte. Thank you, Madam Cynthia Archibald, no? Kay Bibs Navarro Ortales Baliguas, may lang nga pag-monitor sa pamilya Baliguas, kag Dilar sa 6th Street Purok Tangkong, Barangay 7. Kay Tito Gamay kag Tita Danel, may lang nga pag-monitor, no? Kag kay Sai Cordova, no? May lang nga pag-monitor kag Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Elmer Bailon Baron, may lang nga pag-monitor, no? Sige. Daligid lang kay tirahon tanay balita ni Aksyon Percival Villamor gikan Aksyon Stephen Fresquito gikan sa San Carlos City. Yari ang report ni Aksyon Stephen Fresquito, Pen. Yes, Action Rex, isa 11 ka mga nagpositibo sa ginpatigayon nga rapid test ang nagligid nga adlaw ang kapin sa 550 ka mga market vendors sa siyudad sa San Carlos. Kaya sa din ginmando ini sa aton nga City Health Office kag Incident Management Team pinagi ni Incident Commander Dr. Wilmer Yap kag ni Dr. Arnela Lawrence Portuguese. Kani nga sa resulta nga aton nakuha kagina sa kay sunod pa sa kay Dr. Arnel Lawrence Portuguese, aton City Health Officer sa siyudad sa San Carlos. Kaya ining 11 karon pagpatigayonon sang final nga swab testing kag ang kapin sa 550 ang iban na langin na padayon sa ila pag pamaligya sa nasambit naton nga merkado publiko diri sa San Carlos. Kani sa karon ang among 11 ginapatigayan ini nga mag-quarantine sa sulod sa 14 kadlaw bilang sa ila na lang panimalay, no? Kag ang ilang mga paninda o ilang pwesto para yun ini nga magabukas apang magabutang lang sila sang tawo nga magpadayon sa pagpamaligya sang ila dira sa pwesto sa sulod sa merkado publiko. Kag so far nangin na maayo man ang mga pagpadayon sang rapid test apang may ara pa sige hapon, no? Dugang ini Action Rex, wala pa ini matapos. Ang natapos lamang ang ining 550 ka mga individuals nga market vendors ang natapos sa mga gipatigayon nga rapid test. Kag sa dugang pala doon nga balita Action Rex, posible buwas ka adlaw sunod pa kay Dr. Arnel Lawrence Portuguese nga ang San Carlos PNP pagpatigayon ang swab testing sa tanang gid nga personnel sang San Carlos PNP tungod sa nangina positibo ang ining aton isa ka PNP person sa duty investigation section kag ang iya mga upod siguro nga gin-quarantine ang apat gani nga buwas gid ang final nga pagpatigayon sa swab testing. So aton ni update buwas Action Rex ang pagpatigayon sa swab test sa aton PNP personnel diri sa siyudad sa San Carlos. Naga-report alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa Balita, una sa Aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Aksyon Percival. Nga dong ka-idol ko yung kay Aksyon Percival man. Aksyon Stephen Fresquito. Balita gikan sa siyudad sa San Carlos. Aksyon Stephen Fresquito. Thank you so much, Gid. May lang pag-monitor kayo dahil Jenki Dagiya Mirais dira sa Barangay Villamonte. Pamati gidaw po Dagiya sining nga mother kag hinablos. Thank you so much, Gid. Wagid kaandar lang niya si Jane Bibing Bautista. Ayos, thank you so much, Gid. Inday Jinky Dagiya Mirais, no? Dira sa Barangay Villamonte. Ayos, sige. Daligid lang mga ka-aksyon, standby yan ay manong balik lang kita sa diligid lamang maduga. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. May lang pag-monitor kay Christian Roa dira sa Victorias kay Michelle Sayo and Rodi Berm kag sa kay Joy Hisona Balgomera sa Green Plain Hardware. Din sang Green Plain Hardware man. Ayo, sige, salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod sa sining bahin. Mapag-goodbye na kita. Kita-kits kita buwasa. Alas 11 pasado, tubtob la 1:15 sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Salamat gid. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Iga sunod na sa dili ginamang manugay. Upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. I love you so, you love someone else, so on with the show. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.